Si Jesus nagsiling, mayo ang maghimo sa mayong buluhaton, bisan pa sa adlaw ngay nagpahuway. Ang pagtuon subungang, simanal nga pagtuon, pagbosisi, pag-review sa aton Sabbath School Lesson. Inig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Morsia, Negros Occidental, Philippines. Iniisa kay Longo nga version o kon pag-interpretar, iligay nun nga pag-interpretar sa ngatlon weekly Sabbath School Lesson. Ako, si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host sa siningaton programa Ang Pagtuon Subong. Kagari subong, I am excited kag nagkakakunyag ako kayari ang akong mga bisita mag-itiayong mag-asawa mga kauturan sa personas nila ni Pastor Delbert and Mrs. Drosiline Hintapanan. Si Ma'am Drosiline, isa sa atong mga maestra diri sa atong elementary department diri sa CPAC. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag sa aton nga mga tumalanaw sa karon nga adlaw. Kabay pa nga ining pagbadbad sa aton nga leksyon, magahatag sa aton sangkasanagan kag pagpakamaay. Amen. Kanami isang word, pagbadbad, and that's correct, mga kauturan. Ang ako ni Kadwa pagkilala, of course, ang iyang abana, ini silang mag-asawa. Diri na sila nagkita na sa CPAC, isang estudyante pa sila. Subong may kabataan na sa tatlo ka mga lalaki, kadiri man nag-eskwela tanan sa CPAC. Si Pastor Delbert Hintapanan, siya ang atong senior church pastor, diri sa atong simbahan sa CPAC. Pastor, may adlaw sa imo. Ang adlaw, Pastor, ang adlaw man sa ating mga kauturan, kay mga kabiyanan, nga nagasunod sa ninyong programa. Kag ako ang kamugin na tamyaw, nga sa padayon ko mo nagasunod sa ninyong programa sa sinayin ako. Yes. Mga kauturan, thank you. Mga kauturan, i-share niyo ini nga mga pagpakamayong sa inyong Facebook, sa inyong YouTube, sa inyong mga abyan. Agudto sila man matagaan sang pagpakamayo samtang magatuon kita sang aton nga leksyon kada semana. Ato na naiduko ang aton mga ulo sa siningation yari kami Ginoo nagapalapit sa imo. Una bes nagakilala sa imo pagka Dios. Karon nagapangabay kami nga imo kami tagaan sang inughalango. Kabay pang ang balaan nga espiritu amo magapanagiya sa amon nga tatlo kag sa amon mga tumalanaw, kag sa amon manog palamati, ginatugyan namon ini nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Akon mga bayon si Ma'am Drosiline, pagbasa sa aton sadsaran nga text. Marcos 2:27. Kag nagsiling siya sa ila, ang adlaw nga inugpahuway ginhimo tungod sa tawo. Kag indi nga ang tawo tungod sa adlaw nga inugpahuway, gani ang anak sang tawo Ginoo bisan sang adlaw nga inugpahuway. Yes, kanami mga kauturan, kanami sang aton nga pagtuon karon, isa sang aton natunan, of course, ang mga suloayon, mga controversies regarding sa pagbantay sa adlaw nga inugpahuway. Pastor Delbert and Ma'am Drosiline, ang aton title sa aton lesson karon para sa Hulyo 13, tubtob, Hulyo 20, lesson number 3, controversies. Yes, controversies. Sa Ilunggo pa, kasuayon. Mga istorya nga daw may mga i-question bala ikaw, daw hindi mabaton sa isa, kay may arasya nga palamangkutanon. So, amuni ang aton nga tunan sa sinigmasan. Kanami, kay daw kanami bala magwali kita
at least ato man laktan nga may suspense bala. Amo man na mag-istorya tilin kita mag-drusilin nga may suspense. So amo ni si Marcos kanami nga magsusulat kay gintagaan niya suspense. Na, ano ni Pastor nga mga istorya nga daw makakulugmat nga daw hindi basi si Kristo hindi makasabat sa mga plamangkutanon sa mga katawahan. Yung plaster din ni Marcos Pastor Rosa, sana saling muna ka namin sa kay Marcos mag-plaster. Mm-hmm. Because may ari di reportion nga ang isa kastorya na sandwich ara sa susunod pagid sa isa kastorya. So that's the way Mark. So ini siya, may kaangtanan, hanungod siya sa pag-ayaw ni Ginoong Jesus sa paralitiko. Mm-hmm. Ina-question nila ang credibility ni Ginoong Jesus kaya hindi nila pagbatunon. Kung ano nga klase si Ginoong Jesus. Pakadto sa pagkaon ni Ginoong Jesus upod sa mga gintutunan nga upod siya sa mga eskriba kag sa mga makasasala. Kag ang question kaso ayon nanungod sa adlaw ng pahuway kag ang pagdefinir ni Ginoong Jesus nanungod sa panimalay. Yes, and that's correct. Yes, ma'am. Ano pang imo na sidingan sa aton nga introduction? Si Ginoong Jesus they even accused Jesus Christ sa nakambal na kagina ni Pastor. They even accused him of working for Beelzebub. Oo. Na ang iya gani mga kaugalingon ng mga relatives, iya mga kaparyentihan, nagdula na sang ila nga pagsalig sa iya. Nagdula na sang pagsalig sa iya. Questionable na sila, may question na sila sa credibility ni sang Jesus. Sa kabuhi ni Ginoong Jesus. Nangin controversial na para sa ilang kabuhi ni Ginoong Jesus. And that's correct. Mau, kanami mga kauturan daw, excited ako nga magpadayon, Pastor and Ma'am, kay ano ni ang sabat ayan ni Kristo sa mga palamukutanon ng mga silingkitan. Daw hindi ginmasabat ako. And that's it. Sa Sunday naton nga leksyon, the healing of the paralytic. Ang controversy diri Pastor sa pag-ayo sining paralitiko kundi na naginilagin apat ka tao ilagin dala si ang paralitiko ginbuuan nila ang atop kagin tunton ang question diri ang controversy diri ang kaswayon diri is about blasphemy. Oo. Okay. Ang blasphemy sa ilonggo pagpasipala nga ginquestion nila si Jesus nga sino ka nga makapasaylo sang sala iyala na sang Dios. Go ahead Pastor. Yeah, Pastor, no? So, diri nga punto, gin-acknowledge nila si Ginoong Jesus nga teacher. Maayo nga manugtudlo. But they never, wala ginila gin-acknowledge si Ginoong Jesus as God. As God. As the Son of Son, God. Nga may otoridad siya kaangay sang Dios. So, then therefore, ang accusation diri sa kay Ginoong Jesus, it is blasphemy. Okay, nag-angkon siya nga may ara sa prerogatibo, inatani nga prerogative only belongs to God, ang pagpatawad sang sala. And then another thing, it is slanderous against God. So, these are the claims nga ilaging akusar na hanungod sa kay Ginoong Jesus because they never acknowledged Jesus as the Son of God. So, yes. The question is, they question the nature of God, the nature of Christ. Yes, Ma'am Drusilin. Ano ang imo mayara ka isabat sana ano gin sabat ni Jesus oo sang ila nga pagsilinga oy pwede gali ka maka pakasaylo oo nga iya lang na iya prerogative sang amay sa langit. Yes ma'am. Pastor ha, sana hambal na kagina sa mga Pariseo, this is true, that is blasphemy. That is blasphemy. Kay tungod naghatag siyang sang kapatawaran. That is true if Jesus Christ is not God. Yes. Oh, that is true if Jesus Christ is not God. So, to demonstrate sa iyang kapatawaran, ginayo niya ang among paralitiko. Yes, and that's correct. That's correct, mga kulturan. Wala lang nila matulupang daan nga si Jesus mismo, Diyos man, nga nagkarisin ng kalibutan. But ano ya ang ginsabat ni Jesus? Nga, they are all satisfied, Pastor. Yeah. So that's sa sining bagay, Pastor, no, as we go back to the story. Because gin-equate din ni Ginoong Jesus. Yes. Si Marcos nag-equate. The way Mark put it in the Gospel, nga
action is faith. Nakikita siya sang ebidensya. Yes. So saling niya, in right here, tungod sa pagtuo sa sining mga disciples ni Ginoong Jesus or sang mga nagdala sa kay ano, saling niya, niya diin ang mas mahapos. Diin ang mas mahapos, ayuhon ko ning tao o kung hambalon ko nga patawaron, pasailuhon ay sala. That's the question. And that's correct. But because, Pastor, on the first place, ang mga Hudiyo, ang ila i-question sa sala, I mean sa balatian, resulta sa sala. Yeah. So that's why ikaw nag-amo ka na ay makasasala ka. Okay. Ang ilang nga paghangup sa masakit, bayad sang sala. Yeah. Sang sala. Yeah. So, siling ni Jesus, diin ang mas mahapos. Tindog ka, kamaglakat, o kung ginpasaylo, imo nga sala. And that's it. So, nayangag sila, bong grabe, no? Oo, na. So, na-divert ang blasphemy nga question dito sa ilang huna-huna nga ang sala, ang ano ni, ang masakit, ang sickness is the result of sin. Ma'am Dross. Indeed, Pastor, ang ginhimo diri ni ang paralitiko, pwede siya maghambal nga paghambal ni Jesus Christ sa iya. Your sins are forgiven. Pwede siya maghambal. All I need is to walk. Yes. Hindi iya pasaylo akon nga kinanglan, kundi ang gusto ko iya maglakat. But then Jesus performed the miracle to show the people nga ginayo niya ang root. Ginayo niya ang root sa illness. Kagin-guba ni Jesus ang ilang old concept nga ang masakit bayad sang sala. Do you have something more to say, Pastor? Yeah, that's Pastor. Because sometimes we come to Jesus and then we focus, for example, sini sa mga parasiyo, their focus is, Jesus was there. But they never and they wasn't able to recognize Jesus. Sometimes we focus into the forms of religion and into the teaching of beliefs, but never into the action of faith. Yes, and that's correct. Actually, kanami sa mga punto, Pastor, action. Ang paralitiko, nagpalunoy lang. okay lang siyang mapatay siya as paralitik. Pero ang action sa iyang apat kabiyan, dira nakita ni Jesus. Oh nga, grabe ni ilang pangsalig. So that's why, di ang ilang concept as balikan ako, nga, Lord, pasailuan ni siya kayo, nakasalaan ni siya mo ni, nga paralitiko siya. And that's it. Okay. Ma'am Drusilin, sa Monday, ang istorya diri nga gintawag si Levi Mateo. Oo. And then, si Levi Mateo is a tax collector. Tidason, ginpakaon sila ni Levi Mateo sa iyang balay. Kaya ti, ang mga tax collector, may mga kwarta na ni sila eh. So may ara nga birthday o kung may gathering, may pagkaon sa nausalo dito sa balay ni Mateo, nga ginatawag man si Levi Mateo. Ti, of course, ang mga old friends ni Levi Mateo are all tax collector. Kay siya tax collector man. Now the controversy, gina-accus nila, uy, siling mo misiyas ka, anak ka sa Diyos, nga ang nagkakaon ka tra, upod sa mga katawan. Yes, ma'am. Ano ni ang root ginsang ila nga akusasyon sa kay Jesus? Pastor, pwede mo anay. Yeah, Pastor, yeah. go ahead. Sa loa anay. Okay. Sa sining punto, Pastor, na, one thing I like and appreciate from Jesus here is, now he is in the synagogue. Yes. Yeah. Subong ara naman sa susugod sa balay. He ministers in the synagogue. Okay. He ministers in the house. And then later we can see Jesus ministering according to Mark. Jesus ministering in the seaside. And Jesus ministering into different parts of the city. Correct. Now in this case, dito siya sa kay Levi Matthew or kay house of Levi, and the rest of the tax collectors. So their concept is, kung magsulod ka sina ng balay, upod mo na ng mga tao, you will become unclean. Unclean.
In the sense nga, wala sang approval, kag hindi na baton sa mga Hudyo sa sana nga panahon, ang mga tax collector, kay para sa ila, ang mga tax collector, hindi mga loyal. Kag, mga tsupian. O, mga tsupian, kapalapaw. Kung sila lang itong ginasakot sa Romans, ilang ipa-dublihan. Palapawan, parang gamito nila ang ilang fellow Jews, ilang fellow citizens, nga mag-angat ang ilang pangabuhi. Mm. So then, therefore, that is the root of disapproval of the tax collector. And in fact, that was the Torah, misna sa Torah yung nagasilinga. So, kung magsulod ka sa malaysin nila, you will become unclean. Unclean. Ceremonially, makanto ka sa pari para matinluan ka. report ka rin. Yes, ma'am, ano pa yung muna talupandan, ma'am? Sa hindi pa si ma'am, ang isa din pastor nga ako na talupandan, ma'am, nga ang kanami bala, ang sabat ni Jesus, nga ang Diyos hindi nagkari para sa mga matinlo o sa mga santos o kung sa mga nagpakilala na sila wala sala kundi sa makasasala. You can you want something about it? Additionally, Pastor, no? In fact, Jesus had challenged them, examine your own feelings. O sisaan inyong mga kaugalingon. Kinanglan ka mo magtuon man sa paghigugma. Mm-hmm. Okay. Amo nang sabat ni Jesus Christ sa ila. Kag ang isa pag ini pastor, nga ginquestion nila nga si Jesus wala ga fasting. Upod sa mga disciples. Ti ang sabat ni Jesus nga magfasting kita kay birth party ni. Mayuta ni kun adlaw na ginug paway. Wa kun iban nga adlaw, pero kay ti ginibitar kay tadri. Parang magsinalo-salo, karon hindi kita yung magkauna, fasting kita. Yes, Pastor, do you have something? I like the way Jesus answered the accusation thrown against him, Pastor. Mm. Sa sininga, Pastor, siling ginong Yesus, wala akong nagkari. Sino ba ang nagkakinahanglan sang tabang? Mm. Ang ayaw ng adaan o kung ang makasasala? And that is my concern. Hindi ang ayaw ng adaan, kundi ang mga makasasala. Yeah. These are the tax collectors. Yes. Upod ko kaon karon. Amo ni sila akong ingkatuan. Another thing, they are comparing Jesus' disciples and Jesus himself and the disciples of John. And the Pharisees. Kaya sa mga Pharisees, sila niya, mga Pharisees, ya, kag ang mga disciples ni Juan, sige lang kuasa. Niya, ikaw ya, sige kakao. Okay, so then Jesus answered, niya ti, ara subong ang bridegroom. Ara karon ang nubyo. Nga ang kinahanglan ta magpuasa. Sa sinalo-salo sa kasal, if you are invited, hindi kaya magpuasa. It is unproper nga magpuasa ka. Kaya arap ang bridegroom. But then time will come, kuhaon sa imo ang nubyo, and that is the time that you will fast. Yes. So, Jesus is pointing that He is the bread of life. He is the source of life. So, ang ilagi na tumod is a physical way, in a form, a forma sa gihapon sa pagpuasa, but then, Jesus is pointing to them the spiritual needs sa ilang Amen. Kaya isa pagid ka punto nga ako nakita, Ma'am Roseline. Diri, nga there is time for all season. May time nga magpuasa, may time man nga magsinasalo-salo, magsinadya. Because si Jesus bala, hindi lang iya permi nga kasubo lang permi ang life mo. Na hindi lang permi challenging ang life. May gina-emphasize man ni Jesus. Nga let's be happy despite of our situation diri sa kalibutan nga very challenging. We have still reasons to be happy and to be happy with friends. Magkinananay kita upod sa mga abyan. Ma'am, do you have some more to share? Sa ginhambal kagi na bala ni Pastor Hentapanan dito sa parable of the wedding. Madugang ko lang here is how can someone fast while at the wedding? Yeah, diba? How can someone fast while at the wedding? So, humble kagi na ni Pastor, si Jesus is the bridegroom. He is the guest. Yeah. Siya ang guest sa mga disciples. Sang napatay na si Jesus, amo pa kag nag-fast ang iyang mga disciples. Yes, kanami ma'am. Isang inaangapunto, bago ko lang, Pastor, kung ginamindir ang bridegroom, may isa ka bridegroom. Kanami isang punto ni ma'am, nga si Jesus mismo amo ang bridegroom. Nga dapat naton i-celebrar because the bridegroom is with us. Kanami nga punto. Yeah. Ini naman sa Tuesday, Lord of the Sabbath, Pastor. Ano na dire ang controversy naman dire, ang zoloayon dire, nga nakita sa mga eskriba, nga nagabantay lang sa sayo ni Jesus. Madamo sang
according to ano tradition nila sa mga libinhon pastor sa mga eskriba dire kay mga parasiyo may ara sila try time ibig ka mga porma sa mga pamaagi kung paano ka hindi makasala sa adlaw ng buhay. So pero ang isa ka butang diri nga ginhimo ni Ginoong Hesus kay sa mga disipulos atong nag-agi sila sa maisan kag nagkaon sila nagpanglaksi sila abi kag nagkaon dito and then that is one thing out of there. Mm-hmm. Pero pastor ako diri gusto no tahon nga both this they did not discuss both this camp in Jesus and his disciples and then the Pharisees sa sina nga kampo they did not nullify the validity of the Sabbath. The Sabbath. Oh, they validated the Sabbath. Disappointed. Disappointed the doctrine of the Sabbath. Of the Sabbath. Yes. They are keeping the Sabbath. Yes. The issue here is not the validity of the Sabbath. For them the Sabbath in both sides. Both sides. According to Mark is valid. Valid. The question is the actions of Jesus during the Sabbath. Ang gina question nila ya, ang ginhimo ni Ginoong Hesus hindi ang nature sa Sabbath. Sabbath. So amo ni ilagay ang question dere. So then that's why Jesus later said, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. The Sabbath. And even the Son of God, bisan pa ang anak sang Dios, Ginoo sang adlaw nga inog pahuway. So this is the point nga the Pharisees are trying to make in their tradition nga kung kaisa manginbulahan ang Sabado kun ang tao magtuman sini. Yeah. No, hindi bulahan ang tao ang tao kun ara siya sa adlaw nga inupahuway. So then therefore the purpose of the Sabbath is not for man is not. So the purpose of the Sabbath is for us. For us. Nga kita mangin para sa aton benepisyo. Para sa aton kaayohan. Yeah. It is for our healing, it is for our benefits, it is for our satisfaction. Nga may adlaw nga inugpaway. Kag ang isa pa gid pastor nga ako marang tulupang dandiri nga ang mga Pariseo sa ila pag question about Jesus nga nagasupak sa adlaw nga inugpaway, sa imo ginambal it is not about the validity of the Sabbath, but it is how Jesus keep the Sabbath. Uh-huh. Okay, labi na siya mga disciples. Pero sa ila pag question, nabalik man sila, nga daw naigo man sila liwat, okay. Nabumerang sa ila. Yeah. Nabalik sila ang question, kay sila ni Jesus, kung ang inyong mga asno, ang inyong mga baka, ang inyong mga mahulog sa buho, adlaw inugpaway, hindi bala inyo ginakuha? Oo. Karun niya, din ang importante, ang tao o kung ang sapat. Yes, ma'am. Ang mga Pariseo nagtudlo ni sila sang 39 forms of work nga amo ni siya ang nag sa pagtransgress sang Sabbath rest ordained by God. So sa pagkuha pa lang nila sang mga pagkuha pa lang sang mga disipulo sang grain sa ila pa lang nga pag first harvesting thresh kag ang ikatatlo is ang pagtahok. That is according to Mark 2 verses 23 to 24. Pero ano ang sabat ni Ginoong Hesus sa ila? Na, don't you remember, wala bala ninyo na dumduman nga si David sang siya gingutom, nagkaon man siya sang consecrated bread. Yes, no. Okay, which only the priest, mga pare lang ang pwede magkaon. That's according to Mark 2:23. Siling niya, maayo ang maghimo sa maayong mga butang, bisan pa sa adlaw ng inugpaway. Yes, Pastor, do you have something? Yeah, Pastor. Sa sina nga line of thought, Pastor, no? For Jesus, to keep the Sabbath is means to free. Hilwayon kita. Hilwayon kita. Para ganyan sa ato. Yeah. It means for salvation. It means for us to enjoy. Yes. It's not an obligation nga mabudlayan kita. So, in that sense, duwa man ni ka kampo sa sana siling naton kagina. On the other hand, ang katapusan sang istorya is that the Pharisees at the end of the story is trying to plot to kill Jesus. Kay zilo sila kayo kay in their sight si Ginoong Hesus is breaking the Sabbath. Mm-hmm. So, but then on the Sabbath they are planning to kill Jesus. Mm-hmm. So, yeah, their Sabbath keeping becomes a killing point for somebody else. Nah. So, we as a Seventh-day Adventist church, as a church members, ano yung aton intention, the way we keep the Sabbath? Is it to lighten the burden? Is it to for us to enjoy, to be free? Or is it to load the burden? Yeah.
kag mabugatan ta. Or in that Sabbath itself, instead of letting others be free and be saved and know the Lord of the Sabbath, rather than kung kaisa, we, in our zealousness to keep what we believed, we plot to kill Jesus. Yeah, grabe, Pastor. Go ilapat yung si Jesus. Bisan adlaw nga nupaway. Do kasi kwahi, mga kauturan. Wala na kita panahon, Pastor. Kanami pinasahaton Wednesday, kag Thursday, sandwich story. Mm-hmm. Yeah. Ang sandwich nga story, inablang istorya nga ginbutangan mo sa tunga. Wala matapos, ginbutangan mo another story. Okay. Kag sa tapos, inang gamay nga istorya, imo ginsugpon, tapuso ng istorya. So, amunisya ang sandwich story, mga kauturan. Ano ni ang sandwich first nga sandwich story, Pastor? This is what about? The first story is ang iyang panimalay nangita sa kay Ginoong Yesus. Mm-hmm. Ang sa sulod sa sinang istorya is ang mga parasiyo kay iskriba ginakusaran nila si Ginoong Yesus. Yes. Nga ang iyang trabaho is trabaho sa Beelzebub. He belongs to Beelzebub, the divided kingdom. And then pagkatapos sina, pagkatapos ni Ginoong Yesus ni Marcos plaster sina, nagplaster naman to si Marcos in relation sa ginpangita siya sang iyang panimalay. So that's the sandwich story. So sandwich story. And then gintapos naman ni Marcos pa ang istorya nga siling ni Jesus ang yawa bala makapagwa sa iya ko galing mo nga yawa. And that's the point. Yes, ma'am. Ano ang imo na sidingan sini atong nga leksyon, ma'am? Sa sini pa, sir, sa sini nga punto ako na nakunan sini is that ara bala ang sala nga hindi mapatawad, ang sala batok sa balaan ni Espiritu. In this context, kung imo ni siya tunan, ini siya gali nga sala. Kung taugon mo ang buhat ni Ginoong Yesus, the working of the Holy Spirit, the working of God, taugon mo siya nga pamaagi sang yawa, buhat sang yawa, when you ascribe the work of God as the work of the devil, that is the blasphemy against the Holy Spirit. Pastor, kanami, gisay mo nga pag-explicar, nakita ko ginong punto. You see, ang istorya mo ni, nga, ang mga, ang si Jesus, okay, ang iyang mga kamangabian niya ng panimalay, na worried kay kadamo sa mga tao nga sa sulod sang balay. Nga wala na gani sa bagay, way hindi na sila kakaon, kay way na sila gintay magkaon. So ang pamilya ni Jesus na worried na siya buang-buang na siya nga iyang pasalubihon na ang iyang pagwali sang sa iya pagkaon. Nan, di amutog, di ang ilaw na una, pariman hunaw na sa mga iskriba kang Parisiyo, nga ini nga tao, ay ini sa iya utok nga dayunti ang ilay nga ginakusar nga gingamit siya ni Beelzebub para pagpagwa sang ano ni sang yawa. Na ti ang mga kanami, Pastor, kay kanami isang punto sang iyang familia nga na-worried sila. Okay, Jesus, nga hindi kakaon. Kung kaysa mo na itong pamilya, Pastor. Nga instead of helping us, they are giving more burden to us. Kay Pastor Paul Anedri, kay Amuni, imbis nga gawali, papulion ta o kung ano pang insert ng mga needs ng pamilya. Yes, ma'am, yes. So nga, nagpinsar, anong ara sa huna-huna sa panimalay ni Ginoong Jesus, nga ang ginthink nila that Jesus had gone crazy. Overwork ni Jesus, sobrahan na. Tapos, di na siya makakaon sa insakto, poor nutrition na, stress. Sige na lang siya istorya sa mga eskriba kag mga Parisiyo. And after, yes, that is it. Ang amutong hambal mo kagina, Pastor. Yes. Kanami man nga mga worry kita, ma'am. Pero ang ano lang sabat ni Jesus, Pastor. Okay. Yeah. Ang akon mga utod, akon ginikanan. That's the definition. That's the definition of Jesus. Nga ini kamo nga mga nagaupod sa ako, nagabuhat sang buluaton sa Ginoo. Kamo ang akon nanay, kamo akon iloy, kamo ang akon utod ng mga lalaki kag babae. Pastor, kung kaisa bala, ang aton mga pamilya, nami man pamilya kita, and we are happy nga very kwan sila, very very supportive sila and concerned sila. Pero may mga instances nga daw kasamok sa ila. Oo, nga ang ilang worry daw na sobraan na,
ang ilang concern na sobraan na nga makasiling kita nga daw pagad ka mo anay kay ari ko diya katrabaho pa kuti ini ang mga ginaupod na trabaho, we consider them as our own brothers and sisters kay upod kita katrabaho sila yang atong pamilya nagatana ato lang sa unahan. Yes, Pastor, yeah. Yeah, Pastor, no. I am thankful for the support of the family. Yeah. But at times, when the family thinks that they are in charge, yeah. And then they think, kung kaisa, we do much harm to ourselves. Mm. Kaga, suspicha na ta nga, daw may mental instability na ta. Tungod sina. But then, amo na sila mo, Pastor, sa term mo kagina nga daw, kung kaisa daw, not all part of the family, kainchindi ka angay sa ginoo nga. So, for some other members of the family, kabuangan na yan. Ang aton nga pasyon, kag ang aton paghigugma sa kay Ginoong Yesus, kabuangan. But for other members of the family, this is the work of that God. Amo ni atong ginahimo. Because sometimes, galanto sa ini nga tao, may dako panitani nga potential, nga aara lang na siya, nga nagpabili lang na siya, nga aamula na ang iya. Because that is the conviction nga ginhatag sa aton sa Ginoo. And then that is, I think that is the highest passion and purpose and essence of life nga aara kita, dara, Pastor. That sometimes when the family thinks that they are in charge, ano masablagan kay kung kaisa daw masabad-sabad nga wala. Daw kasamok sa inyo, nanay, tatay, mga utod, kasamok sa inyo, mahal pa niya ang iba ni, nga nag-upod sa akong sa Bulaton. That's why, daw comfortably ko with them. So, das, lini Jesus, sila ang akong mga iloy, sila ang akong mga utod, ng mga babae kalalaki, because they are working together with me. Do you have something to that add? That is why ang ginhambal diri ni Mark sa Mark 3:35, whoever does the will of God is my brother and sister and mother. Amen. Mga utod, why nagid kita manong tapos na sobra na. O kadamo pagita ni isang amon nga dugang ni Ma'am Drusilyn kay ni Pastor Delbert. Pero mga uturan kabay pa nga ang amon na hatag namo na gito ang pinaka the best, pinaka manami nga mahatag matunan naton sa sininga semana. Ako na lang pangabayon, una si Pastor Delbert sa iyang last take, and then si Ma'am Drusilyn. Pastor, sa aton mga kauturan na kung kaisama focus ang aton huna-huna kag ang aton balatsyagon sa aton ginatuuhan kag sa aton ginawali, that sometimes we fail to translate it into action. Sometimes kung ara man ta sa church administration, ara ta sa leadership, o kung kaisa may mga kauturan kita nagahuna-huna nga kung kaisa ang ginapatigayon sa aton mga leader kag sa iglesia, hindi ta conforme kag ara kita sa piyak na side, we label it as the work of Belzebub. So please be careful with that, kay ang buluhaton sang Ginoo kung tawgon naton gani ini nga buluhaton sang kaaway, amo na ang sala ang hindi mapatawad sang balaan nga, yes, nga espiritu. And the other thing is that when we keep the Sabbath, let it be that it is for the salvation, to enlighten, to comfort, and to bring us into the presence of Jesus, rather than we close ourselves and distance ourselves to Jesus. And then sometimes, because of our piousness and jealousness sa pag-keep sa mga certain regulations ng simbahan, we plot to kill and harm others. So, let us be careful with that. Kaya ang Ginoo magpakamayo sa ato, kaya maghatag siya sa gahom sa pag-overcome sila. Amen. Yes, Ma'am Drus. Pastor, my take this afternoon is, bilang mga Kristiyano, mga sumulunod ni Ginoong Jesus, hindi natin malikawan nga kita man pamangkuton, kita man may mga controversies sa aton nga kinabuhi bilang mga Kristiyanos. So my take away this afternoon is, magkuha lang ako sa quotation ni Sister White, when you suffer reproach and persecution, you are in excellent company. For Jesus endured it all. Amen. Mga kauturan. And much more, if you are faithful sentinels for God, these things are a compliment to you. It is the heroic souls who will be true if they stand alone, who will win the imperishable crown. Amen. Mga kauturan, ang kanami ilang bala kay si Jesus siya naghatag sang ideya nga ang Sabado, Pastor, aton ikalipay, hindi manginlulan. Iti ang ginahimo iya sa mga presyo, lulan.
ngamin may mga masakiton sila tungod kay Sabado, hindi na dalon sa ospital, mapatay na lang. But Jesus said, maayo ang maghimo sa mayong bloton para sa katawhan. Kaya ang Sabado, hindi ginhimo over and above man. But men were created over and above the Sabbath. Let's enjoy the blessings of the Sabbath. Sa hindi pa si Pastor Delbert Mangamuyo, ako na rin pasalamatan ni atong mga sponsors, Ma'am Ladel Labalan Gascon, Sister Antipas Piedad, ang mga doctors Erwin and Ruda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso, John John and Goldie Joligi Jr., Mark and Meryl Mendoza, Ido and Fimidon Van Dest, Sir Alex Federo and Ma'am Gina Pedro Ilumer, Jimmy Trino and Ma'am Anneli Trino Perdido, Kag, Pastor Phil and Ma'am Marlene Peregrino. Ang Diyos, umagapakamayo sa inyo. Yes, Pastor Delbert. May gugmaon kag dalang panamon ni Ginoo. Salamat sa imo kaayo kag pagtatap sa amon. Salamat sa sinulatan ni Marcos ang nagahatag sa amon sang dalayon nga kasanag kag pagiya sa amon pagkristohanon nga pag ginawi o Ginoo kag pag-alaga dira sa imo tugtob sa pag-abot sa imo ginharian. Salamat sa imo mga pulong kag ini maga-inspire sa amon kag maga-motivar sa amon sa pag-alaga sa imo sa gihapon sing matutom kag madasig sa pagpakigbahin sa imong buluhaton. Ni among ginatugyan, kaupod sa imong pagpakamaayo sa among mga kaabyanan nga nagapadayon, kag mga kauturan nga nagapadayon sa pagsunod sa inyong programa. Ini among ginapasalamatan sa gihapon kag sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen.